Oh, balita. Isa ka baghak may afam. Baw ginayaw ming sa iyang life. Kaya ang rason, simple gid lang. Wala siya pagpadalaan sang 20 mil para ipa-ospital sang iyang utod. Lampingasan. Galalaw ay ang baghak sang pangyaw-yaw. Gana ikon kamo, tamaran, kabalan, batinggilan, lampingasan. Hoy baghak, may I have your attention. Gani partido PPP pongko plus tar pamate. Kay subong nga punto por punto, ang mga baghak mabagring ang dalunggan. Una nga punto, ikaw nang mangayo sang kwarta, ikaw pang maakig. Lampingasan ka ayo. Daw parehos lang ina, nga ginutangan ka. Tapos ang sukton mo na, boyayawon ka pa. Tapos makita mo gatuwas-tuwas ang bibig sang pamuyayaw sa imo. Daw ka nami, dapalon. May tani kung daw ka gopa-gopa, magpakiwi-kiwi isang bakba niya. Pero inang, daw sigbe ng itsura. Kaduha nga punto. Wala gina problema kung suportahan ka sang imo nga fam. Pero pating imong pamilya, lampingasan ka ayo. Pila ka na siguro ka bulang gabaton sa sustinto. Pero subong lang gid wala ka padala kay base wala kwartang afam, masyagitan ka na imo. Daw parehos lang ina. Sang imo mga abyan, sang imo mga kakilala, kung may kinahanglan, dayawon ka. Pero kung wala na, libakon kag boyayawon ka pa. Katatlo nga punto, kani magpasalamat. Kay biskan online ang inyong borlo anay, ginasuportahan ka. Wala ka nakita todo ang pagsuporta niya. Magpasalamat ka. Biskan ginagagong mo siya, okay lang sa iya. Biskan ginapakahuyan sa social media, daw sa wala lang sa iya. Buot silingon, ginasuportaran ang abnormal ka. Gani, ang pinaka-importante tani, magpasalamat. Be grateful. Kay biskan daw kurimaw ang imong itsura, nabato niya ka. Ika-apat na punto, wala ka mo da ispiho? Pag pang ispiho to para mamurag-muragan ka sa itsura nimo. Anong pamatsyag nimo sa imong virgin? Anong pamatsyag nimo? Ang imong beauty, gold? Ang imong monarkiya, diamond? Ay nano, lampingasan ka ayo. Tapos kung makasyagitan ka, makayawming ka, hoy panghap, wala ka man natagaan grasya sa kagwapa. Tanay bawyon sa pamatasanta. Hindi kay pangkwarta lang ang obra mong lampingasan ka. Kalima nga punto. Hindi pagsagada ang pasensya sang afam. Kay base kumalingan, matakan, bayaan ka. Imbis makatilaw ka sa yummy hotdog, pating imong pamilya, mamantiner sang asin kag itlog.